Mga kapuso, hibaloon nato ng latest nga lakat sang panahon upod kay pag-asa Iloilo weather forecaster Rafi Tapales. Mayong hapon sa tanan, ari ang pinakauling update sa panahon karong adlaw, Pebrero 9, 2021. Sa ato na synopsis, ang northeast monsoon kunamihan ang panay nag-apekto sa northern Luzon. Samtang isa ka low pressure area ang ara sa kalayon 75 kilometros. Silangan, nabagat na nasidlangan sa Hinatuan, Surigao del Sur sa coordinates 8.2 degrees north, 127.0 degrees east. Bangod sining sistema, Western Visayas, maka-experience sang madagong mo na kalangitan, may mga pag-ulan, pagpanaguob, kag pagpangilat, tugay ni sang trap sang low pressure area, may hinatubtob kasarangang hangin, halin amihan na nasidlangan ang magapabilin sa Western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar, makanay tubtob kasarangan ng mga pagbalot. Temperatura subong na adlaw maghalin sa 24 tubtob 29 degrees centigrado. Yan ang pinakauling update sa panahon halin diri sa pag-asa Iloilo. Rafi Tapales, mayong hapon.